Mga puso, sa isub tum 7 mil nga mga kolorom nga tricycle target si kupon sa Bacol City LGU, mga driver nga madakpan, hayluhon kuno sa alkalde nga mangin basurero sang barangay agud makapadayon sa ila palangitanan. Yaring balik ang aton gintutukan. Mga kapila na kabeses sa itinguhan ni Jess sa asang barangay Banago nga suptan ng franchise kag requisitos agud hilaway nga makabiyay sa dalanon. Apang bangod sa kapural sa kabuhi, nagapabili ni nga kolorum kag masami. Nagapalupanago pa in kaso may manugsita sa dalan. Pagasto gid. Siyempre kung magawad ka franchise daan, mabaka pa na sila mo. Ako lang daan nga sa ligan pamilya mo. Di wait may mo. Suno kay Mayor Albi Benitez, may kapin 6 mil tubtub 7 mil ka mga koloro mo kung tricycle nga illegal nga nagabiyay sa syudad. Sila ang target sa task force nga gintukod sini. Apang ang mga madakpan niya driver ang wala dapat palibugan, bangod mayara job offer. Ang mayor sa ila, ang makakain ni Jess ang posible mag-obra sang legal sa dalanon bilang mga basurero sakay sila mga motorsiklo. So, i-formalize na lang. So, amo na ang aton nga ginaplano nga dakpon ta sila. Kung wala sila franchise, diri sila sa basura mahapot. Para naman sa tricycle driver kasi Dodo nga nag-aobra sadto bilang basurero. Mabudlay ang paghakot basura. Magluwas pa nga kapital diri ang imo ikaayong lawas. Apang kung wala na sang choice, hindi man ini magpili obra, basta lang may kwarta nga mapauli sa pamilya. Kita tanan ka, kinanglan masang kwarta mo, kinawala. Depende na nas tawo. Opo, Kiril Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.